Ginpanindugan sang pila ka mga pumuluyo sa Barangay Desamparados, Jaro, Iloilo City. Nga ginbuhinan ang ila o konsang ilang barangay officials ang kwarta. Nga ginhatag sa idalom sang Assistance to Individuals in Crisis Situation o kun AICS sa Department of Social Welfare and Development. Sa interview sang Bombo Radyo kay Lalaine Ferrer, residente sa nasambit nga lugar, iya ginpahayag nga tuman kanugon para sa ila ang nabuhin nga ayuda. Inibakod dako kuntani ini nga bulig para sa mga nagakinahanglan. Suno sa iya 2,000 pesos lamang ang ilang anabaton. Apiser pa nga 10,000 pesos ang ilang ginpermahan nga nakabutang sa form. Matandaan nga sang Nobyembre 12 nag-umpisa ang pagdagsa sang reklamo halin sa mga benepisyaryo nga ginbuhinan ng ila nga ayuda nga ginpalab-ot sa ila sa DSWD. Base sa mga reklamo gin-alegar nga 8,000 pesos ang ginbuhin halin sa 10,000 pesos nga ayuda sa 7 ka mga barangay sa Jaro nga ginalakipan sang Quintin Salas, Kalubihan, MH del Pilar, Taytay Zone 2, Desamparados, Lanit, kag Barangay San Pedro. Samtang sa distrito sang Arevalo gin-alegar man nga 9,000 pesos ang nabuhin, halin sa 10,000 pesos nga ayuda nga nabaton sa mga benepisyaryo sa Barangay Quezon kag Santa Filomena. Padayon nga ginahulat sang publiko ang opisyal nga pahayag kag investigasyon halin sa nagakaigo nga mga ahensya agud masolusyonan ang reklamo kag matap na ang posible nga irregularidad sa pagpanagtag sang ayuda. Ang AICS na gani, amo na ginambak kung man mga pamilya na piktuhan man bis kampano. Dus meron gani natag sa ilam. Idamo gito nagreklamo diri nga muna ba lang. Yang ila na yaging wa medya nila ya. Yung wa medya nila ng sumer ti dus meron natag. Bis kampano reklamo sila. Kaya pagkaintindi na mo na yan, nga para inaya sa amon tani, sa ilab lang. Bulig na tani sa amon pangabuhi mo nga. Siyempre, agyang kami mga bagyo, di mga kwan. Kaya rin katigin ko, gid sila yung wala kami nimo.